gali si Joanna Flores, 28 years old. Kag 16 years old ko sang una after high school, nagsulod ko sa convent bilang isa ka madre. Ay grabe, gid ang fire at that time nga ara sa akong heart. So at that time after sang graduation namon sang fourth year high school, do katunog gid sang ang ginatawag na bala nga calling. Sang galuhod ko sa simbahan, gapamangkot ko nga kay do yara gid yang may gatawag sa akon. Maski diin ko magkadto, do tanan nga makita ko nga sign, do ginalid gid ko nga para ka sa sulod. So kami ang gamisyon, gagwa, ga-teach kami sa ano kay graduate man kami eduk. So mayara man kami license, amo na. Ga-teach kami sa mga school, amo na. So every day mayara kami prayer morning, mabugtaw kami every aga-aga pagit para mangadi. Tapos sa gabi naman, prayer na naman liwat, rosary, tapos prayer. Nag-grow up ko sa family nga gin-adapt lang ko, actually. Pero very thankful gid ko sa family nga nag-adapt sa akon kay grabe gid yang ilang nga pagpalangga sa akon, nga pagpadako sa akon. Wala gid sila nagkulang. Pero along the way, sang gadako nako, miyara gid ya kulang sa akon nga hindi ko kompleto kay wala ako kabalo kung diin ko halin. Wala ako kilala kung sino ang father ko, ang mother ko. Amo na nga nagisingsa ko kay Lord nga do ka budlay ato ko sulod pero ginapaminsar ko gyapon diin ko halin. Daw pa ko question. Sa mo na nga ano ko anay kay gusto ko pangitaon ng real mother ko. Pantil subong wala ko pa siya po nakita. Una, sang gadako ko, damo ko question mo nga wala ka sang nagdako ko nga aging hatag mo lang ko damo why pero along the way syempre gin pa ano gid sa ako ni Lord nga tanan nga bagay may reason tanan nga gakalatabo sa kabuhi ta may reason so along the way man na ano ko nga super thankful ko gyapon sa mother ko kay siguro wala ko kabalo kung ano tabo siya at that time nga nag-decide siya nga gin pa-adapt ya ko. We don't know nga, maybe ara sa sitwasyon nga hindi pwede. 'Di ba? Damo kita may experience nga suffering, pero sige lang, ano lang i-offer lang tanan ang tanan nga pains kag suffering kay Lord, especially this season of Lent, 'di ba? Nag-suffer si Lord para sa aton. 'Di ba? Mas better nga mag-suffer now, enjoy later sa heaven, kaysa mag-enjoy ta subong, kaysa mag-suffer ta later sa hell. So, it's better to suffer now and enjoy later with the Lord. Sa kabuhi hindi malikawan ang pagtilaw. Apa kung bastante lang kita sa pagsalig sa Ginoo, maini ang mahapos malampuwasan. Kapareho sa inyo nasaksihan mga kapuso, hindi lang magdula sa paglaom. Lain-lain man ang forma sang bugay nagikan sa kaitaasan, apang mayaragin sang gintigana para sa aton tanan.